Good morning! Sa liwat mayong aga sa aton nga mga kabyanan, mga kauturan nga nagapadayon gid sa pag sunod sa aton morning devotion sa Don Baptist Church, Iloilo City. Nagadayon kita kag nagapasalamat sa Dios nga sa sining aga makapamalandong naman kita sa puno sa Dios. Kag ang aton nga pagpamalandungan aton nga ikabase diri sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto 15 halin sa 12 tubtob sa 23 kag ako na ini nga pagbasahon na una Korinto kapitulo 15 halin sa 12 tubtob sa 23. Ang puno sa Ginoo nagasiling kung ginawali namon sa inyo nga nabanaw si Kristo, nga ang iban dira sa inyo nagasiling nga wala sing pagabanaw. Kung matuod nga wala sing pagabanaw, nagkakahulugan nga si Kristo wala man mabanaw. Kag kung wala mabanaw si Kristo, wala sing pulos ang amon pagwali. Kag wala man sing pulos ang inyo pagtuo. Hindi lang ina kundi magagwa nga nagabutig kami pirmi sa Dios. Kay nagasugid kami nga ginbanaw niya si Kristo. Pero wala siya nabanaw kung wala sing pagkabanaw ang mga patay. Kag kung si Kristo nabanaw ang inyo pagtuo wala sing pulos. Kag wala pa kamo na patawad sa inyo mga sala. Kag nagkakahulugan man nga ang mga tumulo kay Kristo nga nagkalamatay na wala man maluwas. Kung ang aton paglaom bilang Kristohanon para lang sa aton kabuhi diri sa kalibutan, kita gid ang makaluluoy sa tanan nga tao. Pero ang matuod na banhaw si Kristo halin sa kamatayon kag amoy ni ang nagapamatuod nga banhawon ang mga patay. Tungod sa isa ka tawo nga si Adan nagabot ang kamatayon sa tanan nga tao, kag tungod man sa isa ka tawo nga si Kristo, nabanaw ang mga patay. Kung ang tanan nga tawo mapatay tungod sa aton relasyon kay Adam, tungod man sa aton relasyon kay Kristo, kita tanan mabanaw. Ang pagkabanaw pasunod. Ang una gid nga nabanaw amo si Kristo, pagkatapos pagbalik niya diri sa kalibutan, mabanaw man ang iya katawan. Kabayang Diyos magpakamayo sa iya pulong nga itong ibasa. Kag magpangamuyo kita nay, bago natin pagpamalungan ini nga mga pulong nga nasulat diri sa nauna Korinto kapitulo 15, alin sa 12 tubtob sa 23. Ginoo Diyos namon nga langit no, nagadayo kami katagapasalamat sa imo sa sining adlaw. Bago naman nga adlaw para sa amon nga sa diin gintugot nimo, nga kami magkabuhi kag magpangabuhi suno sa imo kabuton. Salamat sa imo nga pag-upod sa amon sa nagligad nga gabi sa amon pagpaway. Kag subong man sa nagligad nga manadlaw nga imo kami ginupdan, gitipigan, kag ginumun-an ang amon nga kinahanglan. Kani Dios, salamat nga sa diin makapadayon kami sa pamalandong sa imo pulong bilang pagkaon sa amon kalag kag espiritu. Nga sa diin magatubo kami kag maging kaangay kami sa kahoy nga nagapamunga kag magapamunga sa mas madamo pa. Ginoo nagapangamuyo kami nga kabay pang ikaw magahatag sa dugang kaalam sa amon. Agod nga mang panamon ang imo pulong nga mo ang maging tindugan sa amon nga pagtuo. Sandigan sa amon nga kabuhi kag paglaom sa amon nga pagpangabuhi. Gani updi ang tagsa-tagsa kag bisan pang imo alagad tindui ang una-una tagipusoon agud takos sa pagdala sa pulong sa sining aga. Pakamayo man ang nagapamati kag ikaw maghatag sa ila sa dugang nga pagpakamayo pagi sa pag upod sa pagpamalandong sa sining pulong nga amon pagatunan. Ini amon pangamuyo, upod ang pagpakayo sa kapatawaran sa among kasalanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Kabay pa. Ang tigulo sa aton nga pagtuon nga nabase diri sa pulong sang Ginoo
amo ang makahulugan, makabilinggan, kag may kadalagan ang paggabanhaw ni Kristo Jesus gikan sa kamatayon. Madamo nga mga tawo nga sa diin wala nagatuo nga si Kristo Jesus nabanhaw gikan sa minatay o kung nabuhi liwan gikan sa kamatayon. Ay bisan pa gani ang mga apostoles, malawig nga mga tion nga sa diin naging kaupo nila si Kristo Jesus sa pagtuon kag pag-obserbar nanungod sa pagka Diyos pagkamaluluwas ni Kristo Jesus. Kag bisan pa nga nag-abot na sa kamatayon si Kristo Jesus, madamo sa ila nga wala nagtuo, nagsalig sa mga pulong nga gisambit ni Kristo Jesus. Kay ini nga mga pulong nga gindala ni Kristo Jesus may dako nga kahulugan sa aton nga kabuhi. May dako nga kabilinggan kag pagdaog kung aton ini nga ginatuan kag ginasalikan. Masiling gani sa iban nga mga manugwali. Ang mga soldado sa mga Romano kag ang mga reliyoso nagtuo sila. Nagsalig sila sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Kay ila nga pabantayan ang lulubngan ni Kristo Jesus nga basi nga kung mabanaw siya magahimo siya liwat sang mga pagtudlo kag paghimo batok sa kasubuan kag sa reliyon nga amo ang kabangdanan nga sa diin kontra nila si Kristo Jesus kag hukman nila tubtob sa kamatayon sa krus. Apang hindi na punggan ang plano kag programa sang Dios sa kay Kristo Jesus sa iya nga pagpakatao. Nga ang pagpakatao ni Kristo Jesus amo ang kamunuan sang plano kag programa sa kaluwasan sa tao. Kag nahuman ini didto sa kamatayon sa krus. Kag hindi lamang ini nagtudlo nanungod sa kaluwasan sang tao, kundi nga nagtudlo ini nanungod sa pagkatao liwan, pagkabuhi nga walay katapusan kaupod sa Dios dito sa langit. Kay ang pagkabanhaw ni Kristo Jesus nagmustra, naghatag sang pagpamatuod nga ang mga nagatuo kag nagangkon sa kay Kristo Jesus nga iya Dios kag personal nga magluwas siling ni Kristo Jesus agi sa kamatayon apang kabuhi siya sing dayon banhawon siya kay si Kristo Jesus amo ang panganay sa pagkamanaw kagina manabo sa pagkari ni Kristo Jesus. So wala sang ginalauman, ginasaligan nga si Kristo Jesus magabalik diri sa kalibutan kung wala siya nabanhaw, wala siya nabuhiliwan kag nagbalik siya sa langit sa presensya sa Amay sa pag-aman sang duog. Kag siling niya sa 1:14 tubtob sa 3 nga sa iya nga pagbalik sa presensya sa Amay, mag-aaman siya dito sang duog para sa mga tumulo. Kag kung makaaman na siya gani, magabalik siya, kag kuwaon niya ang mga nagatuo sa iya. Agod nga kung diin siya, dito man ang mga nagatuo sa iya. Amo na ang ginatawag naton nga bulahan nga paglawom ang pagkari ni Kristo Jesus. Kag magahinigugma, silong isang pulong sang Dios ang mga katawhan nga wala nagatuo nga si Kristo Jesus nabanhaw gikan sa minatay
kung amo ina ang aton man nga ginatuan kag ginasaligan, siling sang pulong sang Dios ang aton nga mga tuo pag sugid na nungod sa paggabanaw ni Kristo Jesus, wala ini sang kapuslanan. Wala ini sang kapuslanan. Wala sang paglaom ang aton kabuhi. Pero siling sa pulong sang Dios, ang paggabanaw ni Kristo Jesus nagakulugan nga ang mga tumuluo eksperyensya sang kamatayon apang mabuhi sa liwan. So mga hinigugma, bisan pa nga ang mga di tumuluo, wala iya nagapati sa pagabanaw ni Kristo Jesus. Apang sa mga nagatuo sa pagabanaw ni Kristo Jesus, dako ini nga kapuslanan kay nahumana na nabu na ang kamatayon kag ang pagabanaw ni Kristo Jesus sobra na sa 2,000 ka tuig nga nagligan. Kag siling pagani diri nga ang pagabanaw ni Kristo Jesus nagadala igid ini sang makabilinggan, mapuslanon, no? Ini nga kamaturan gid sa aton. Madamo nga mga pagtuluhan, pagsulundan, pagtudlo nga ginapatihan sa mga katawan nga wala sang kapuslanan. Amo na ganina siling naton nga ang mga tao mas nagapati pa sa mga pinalaton-laton, no? O kung pinasad-pasad nga mga sugilanon sang sa pulong sang Dios nga ang Dios ya wala sang kabutigan kundi kamaturan. Kay siling sa pulong sang Dios si Kristo Jesus amo ang kamaturan. Wala na sang iban nga kamaturan luwas sa pulong sang Dios. Kag siling pagani diri siling niya, kag kun si Kristo wala mabanaw, ang inyo pagto wala simpulos kag wala pa kamo mapatawad sa inyo mga sala. So silingon sila mga nigugma kung si Kristo Jesus wala mabanaw. Pobre kailo makaluluoy lang gid ang tao. Nga wala sang kapatawaran, wala sang kailuwayan gikan sa kaulipnan sa kasalanan. Kay ti ang tao makasasala. Wala sang tao nga wala sang sala. Tungod sang isa ka tawo nga nagikan diri sa kalibutan nga naghimo sang kasalanan. Kag ang kasalanan sini nga tawo naglaton sa tanan-tanan nga mga kaliwatan nga makatawan. Amuna sila sa puno sa Dios, wala sang bisan isa nga matarong, kundi ang tanan nagpakasala kag nawad-an sa himaya sa Dios. Basa nato ina sa mga taga-Roma Kapitulo 3:23. Wala bisan isa nga matarong. Roma 3:10. Kag tungod sa sala, ang kabayaran sa kasalanan amo ang kamatayon. Pero ang pulong sang Dios tudlo nga may ara iya nga pamagi ang Dios, hindi iya pamagi sang tao, nga ang kasalanan sa tao makaangkon sang kapatawaran. Ila binagid sa pulong sang Dios nga nagsiling, kung ituad ta ang aton mga sala, kaya pangayuan ta sang patawad sa Dios, ang Dios magapatawad din sa aton. Limpyuhan niya ang aton nga kabuhi nga makasasala. Himuon niya nga maging matarong, maging malimpyo sa tubangan sa Dios. Kay wala sang tao nga
malauton tungod sa sala nga sara nga makatubang sa Dios. Apang salamat sa bugay sang Dios nga sa diin ginpahayag paagi sa kay Kristo Jesus. Nga ang bisan sino nga magatuo sa iya indi na pagasilutan sa iya kasalanan, silot nga kamatayon, kundi makaangkon siya sang kabuhi nga walay katapusan. Kaupod sa Dios dito sa kalangitan. So ganiman nga silinga diri ang kahulugan sang paggabanhaw ni Kristo Jesus paglaom, kabuhi, kaluwasan sa aton kalag kag espiritu, kag pagsulod sa ginarian sang Dios dito sa langit. Kag ang makabilinggan sini kay hindi ini iya himo sang tao, himo ini iya sang Dios. Kaya man kung masiling kita nga hinimuan sa tao, wala gid ini sang garantiya. Wala gid ini sang bisa sa Dios. Kay ang tao hindi iya makasarang sang mga butang Diyos nun, langit nun. Kung ang tao wala pa siya sa presensya ng Diyos, wala siya nakakilala sa Diyos, wala siya nakaangkon sa Diyos, wala ang Espiritu ng Diyos sa iya nga nagadihon nga sa diin siya makahimo sang kabubuton sang Diyos. Kag mga hinigugma, ang pulong sang Ginoo padayon nga nagasiling diri, pero ang matuod na banhaw si Kristo halin sa kamatayon, kag amo ini ang nagapamatuod nga banhawon ang mga patay. Tungod sa isa ka tawo nga si Adan, nagabot ang kamatayon sa tanan nga tao. Kag tungod man sa isa ka tawo nga si Kristo, mabanhaw ang mga patay. Diri mathag nga kun si Kristo Jesus wala siya nagkaridri sa duta, nagpakatao, nagupod sa mga tawa, nagtudlo sang kamaturan, pulong sang Dios ayon sa kaluwasan, ayon sa kabuhi nga walay katapusan. Wala ini manabo. Wala ini sang kasiguruhan. Kay ti kung ginsaligan na naton nga si Adan, amo ang tudlo sa ato nanungod sa kaluwasan, wala gid sang kaluwasan sa kay Adan. Wala sang kaluwasan paagi sa hinimuan o kung pagahimuon sang tao. Kay nakaibalo kita nga ang kaluwasan imo ina sang Dios. Kag ang kaluwasan nga naangkon naton paagi sa pagtuka pagangkon sa kay Kristo Jesus, nagabunga ini sang maayo nga binuhatan. May mga reliyoso nga mga tao, may mga tao nga ang paghimo sang maayo, basi pa lang amo ang makadala sa ila sa kaluwasan sa ila kalagay. Pero siling sang pulong sang Dios sa mga taga-Episo, wala sang tao nga makaangkon sa kaluwasan pagi sa mayong buhat. Kay kun ang tao makaangkon sa kaluwasan pagi sa mayong buhat, sarang siya makapabugal. Sarang siya makapabugal. Ganiman nga ang tao hindi siya makapabugal nanungod sa kaluwasan. Kay wala siya iya sang limuan. Wala siya sang mahimo para nga maluwas siya. Kaya ang kaluwasan, himo iya sang Diyos nga nahuman dito sa krus. Kag na pamatudan sa iya nga paggamanaw. So mga nigugma, nagapadumdum diri ang pulong sang Dios nga ang paggabanhaw pasunod. Ang una gid nga mabanhaw amo si Kristo. So nahumana, natapos na ang una nga paggabanhaw. Kay tungod si Kristo Jesus amo ang panganay sa paggabanhaw. Siya ang una nga nagtudlo, siya ang una nga nagpahayag sang ginatawag nga pagkabanhaw.
Priso mga inigugma, dako nga kamaturan, dako nga paglaom para sa mga nangatuo, nagsalig ka, nagangkon sa kay Kristo Jesus, nga kung mag-atubang, mag-eksperyensya sa kamatayon, magkaangkon siya sa kabuiliwan. Mabanhaw siya. Ang una nga para iya sa mga tumuluo. Wala iya nagakabalaka, wala iya nagakadlok sa pag-atubang sa kamatayon. Kay sa piyak sa kamatayon pisikal, may pagkabuiliwan, pinatawag nga pagkabanaw. Kung hindi pa kita mapatay, hindi pa kita maka-experience sa kamatayon pisikal, magadayaw ka makapasalamat kita sa Diyos kay sa iya nga magkari. Iya na kita nga pagkakuha ang kapagadanon dito sa langit. Pero ang matahom diri kay ang mga naka-experience na sa kamatayon pisikal, sa pagkari ni Kristo Jesus, pagabuhion ni sila liwat. Pagkuhaon sila, kag pagasabniton ang mga buhi, kag magaupod didto padulong sa langit. Kag dira ang katahom kasadya para sa aton nga mga buhi. Nga aton nga mga inigugma, nga mga kalulahan, ginikanan, kauturan, kaparintihan, ayhan mga pinalangga nga mga asawa nga mabana, ng kabataan nga mga nagkalambatay, pag-abot sang pagkabanaw, may ginatawag nga Great Reunion. May pagtililipon dito sa langit, magakilitanay kita liwan. Kag luwas lamang sina nga magakilitanay kita sa aton nga mga nigugma nga nag-una na sa aton. Ang katawom sinadra kay sa aton nga pagkilitanay, wala na iya sang madamo pa nga mga pagbatyag, pagpanugid tungod sa aton dutanon nga sitwasyon. Nga diri sa duta may madamo kita nga mga ginasugid sa aton nga mga nigugma sa tion nga magkilitanay kita. No? Halimbawa, may hara ginatawag nga family reunion. No? Ang masami yang aton nga ginabahin sa ila, ginashare sa ila ang aton nga mga eksperyensya. Ang mga kabudlayan sa pagkabuhi kag pagpangabuhi. Mga kinawadon, mga balatian, o kung anano pa nga hindi naton makumpormihan. No? Bisan pa sa aton nga mga kaparintihan, ginasugid naton ina. Daw nagapaluoy-luoy kita sa aton nga mga kapamilya. Pero kung dito na kita sa langit, hindi na nga siling magapaluoy-luoy pa kita sa aton nga pamilya. Kay ang kaluoy sang Dios tuma na sa aton. Amo na gani nga gintanyagan niya kita sang libre nga kaluwasan. Pasalig niya kita nga sa tiyon nga mag-angkon kita sa kamatay, mabuhi kita liwan. Kay aton na pagabayaan ang mga gumuntang, mga kagamo, diri sa kalibutan. So ganiman amuna ang pulong sa Dios nga nagasiling sa pagabanaw ni Kristo Jesus, hindi lamang nagadala sa makahulugan, makabilinggan, kundi may dako nga kadalagan. Victory. Siling dira sa 15:24. Gani kung ang ini nga lawas nga madunot, mabayluhan na sang hindi madunot, kag kung ang ini nga lawas nga mapatay, mabayluhan na sang hindi mapatay, matuma na ang ginasiling sang kasulatan. Gindula na sang Dios ang kamatayon, diin na ang imo kadalagan o kamatayon, diin na ang imo gahom. Ang kamatayon may gahom lang sa aton tungod sa sala. Kag may gahom ang sala tungod nga may
kasuguan. Pero salamat sa Dios tungod nga paagi sa ginimo sa aton Ginoong Hesukristo, hatagan niya kita sang kadalagan sa sini nga mga butang. Kani mga hinigugma ko nga mga utod kay Kristo, magpakaligon kamo kag indi gid malingkang sa inyo pagtuo. Magmapisan kamo sa na ginahimo sa inyo sang Ginoo, kay nabaluan ninyo nga may pulos gid ang inyo pagpangabulay para sa Ginoo. So ang pagpangangkat diri mga hinigugma tungod nga aton naintindihan na ibaluan naton na eksperyensya naton ining mga kamaturan nga gintudlo kag paintindi, gin pabatya, gin pa-eksperyensya sa aton nagahangkat ini sa aton nga magpadayon kita. Hindi lamang sa pagsalig sa Diyos, kundi sa pag-alagad sa iya. Kaya ano katahom nga sa pagbalik ni Kristo Jesus, masapuan niya kita nga yara kita nagpabilin sa aton matudto diksakto patod nga pagtuluhan kapag sulundan. Kag hindi lamang sina nga maabtan niya kita nga nagpabilin kita sa aton maligon nga pagtuo, kundi nga ang aton bugos nga pagsalig sa iya gid lang, wala na sang iban. Wala na sang iban nga aton nga pagatuhan kapag kasaligan. Kay ang Dios lamang amo ang aton nga pagkasaligan. Kay siya ang Dios sa mga Dios-Dios, Ginoo sa mga Ginoo, kag hari sa mga hari. Wala nagabaylo nga Dios. Halin sa una subong kag sa palabuton amo man siya gihapon. Kag Dios siya nga maluluyon may gugmaon. Ginahigugma niya kita tanan. Gusto sang Dios nga makaangkon kita sa kaluwasan. Gusto sang Dios nga pagkatapos nga naangkon naton siya nga aton maluluwas. Aton siya nga pag-alagaran. Alagdo naton sang Dios. Dito hindi naton ibaluan kung tubtub san o kita magapabilin sa siyang kalimutan. Pero matahom sa aton nga mga una-una sa aton tagipusoon kung kita nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Nagahimo kita sa bulaton sa Diyos. Wala kita nagatulok sa iban, kundi ang aton nga pagtulok, ang aton paglantaw, ang aton handom nga paghimayaon, pagadayaon si Kristo Jesus lamang. Mabasahan naton dira sa libro sa mga Hebro, keep looking to Jesus, the author and the finisher of our faith. Kamuna ko isa ang nagkanabu sa aton nga nagkakalingkang kita naglisa ang aton nga mga pagsalig sa Dios kay ginalisa naton ang aton nga pangunahuna, ang aton panulok sa Dios. Sa baylo nga siling sa Dios, keep looking to Jesus, the author and the finisher of faith. Ang pinaka-requirements ng Dios sa aton is only to trust and obey. So kung nagasalig kita sa Dios, tumano naton ang iyang mga sugo. Ano ba lang sugo sa Dios? Higugmaon ta ang Dios sa bugos naton nga una-una, sa bugos naton nga tagipuson, sa bugos ta nga kalag, kag sa bugos ta nga kusog. Kag higugmaon ta man ang aton ni sikapay. Pwesa mga higugma nga makaturan kung matuto na kita nagigugma sa Dios, subong ang Dios una nga nagigugma sa aton. Butsilingon. Kaya hindi lamang nga mabatian, kundi mabatyagan unta nga nagigugma nga kita sa iban. So mamangkot dira, kamusta? Kamusta ang balatyago naton? Sa aton isig kapariyo. Kamusta ang aton nga balatyagon sa aton nga asawa, sa inyo nga bana, sa aton nga mga kabataan, sa aton nga mga kaparintiyan, sa aton nga mga kabiyanan, sa aton nga mga kaingod, kasi Manuata, kasi Mario, kasubong nga mga Pilipino. Kay kung wala kita handom, wala kita nagapabatyag sa ila sa pagigugma sa Diyos, paano naton sila masugiran? Paano naton sila papatihon
nga ang aton pagtuluhan kapag sulundan matutuod gid na patuhoy gid sa buhi kag matuod ng Dios. So gani man mga inigugma sa aton nga pag-aunan sa puno sa Ginoo kabay pa. Kabay pa nga aton gid nga mahangpan ini. Kabay pa nga aton gid nga ma-experience ini. Kabay pa nga mabahin naton ini nga mga kamaturan. Ang buhi nga paglaom nga yara lamang sa Dios. Kay ang iya nga pagkabanaw nagdalagid, naghatagid sang kahulugan, kabilingkan kag pagdaog sa aton kabuhi. Diri sa kalibutan wala kita sang kadalagan. Apang sa Dios yara ang pagdaog. Gani man abyan kabay pa nga aton nga pagtuo yara sa Dios. Kag kamo nga wala pa nakakilala sa Dios nga nagalantaw kag nagapamati sa sining nga mensahe kabay pa. Samtang nga wala pa magkari si Kristo Jesus kabay pa nga mapahamtang nimo ang pagtuo sa kay Kristo Jesus lang. Only Jesus saved. Jesus is enough. Wala na sa iban nga manuluwas diri sa kalibutan kundi si Kristo Jesus lamang. Nagkabay pa nga ma-experience nimo. Hindi lang ang may baluan nimo nga si Kristo Jesus manuluwas kundi ma-experience nimo. Kaya siling sa puno sa Diyos pagkatapos nga nagtuo ka nag-angkon nga Kristo Jesus ang iya nga ugali nga may gugmaon magalaton gid sa aton. Muna nga makaibalugi kita nga magigugma sa iban kay ang gugma sa Dios gin palaton niya sa aton. So posible gid nga makaigugma kita sa iban. So kung ginaigugma nato ng iban, aton sila bahinan sang aton nga kasiguruhan kaluwasan kag padya regalo kag ginaaman sa Dios sa tanan nga mga nagatuo kag nagaalagad sa iya. So ganiman mga nigugma sa aton nga pagpamandong sa pulong sa Dios kabay pa nga ang Dios padayon nga mga pag-ikot sa aton. Kabay pa ang Dios magabulig sa aton. Kabay pa ang Dios magapreserba sa aton. Ngayara kita gihapon nagapabilin sa aton pagtuo pagsalig sa iya. Tubtob sa iya nga pagbalik liman. Ang Ginoo magpakamayo sa aton. Ginoo, salamat sa imong pulong nga sa liwat nagpadumdum sa amon. Sa sini nga sitwasyon, wala na kami sa iban nga pagaymuon, kundi amo ang pagtuo pagsalig sa imo. Wala na kay sa iban nga pagkasaligan nga mga preserba sa amon kabuhi, sa amon nga pagpangabuhi, kundi ikaw lang gid. Kani Ginoo buligi kami. Tudloy kami sa amon nga pagaymuon. Kamita kami nga maging palagyan sa pagpakamayo sa iban. Hindi nga amon pangamuyo nga natugyan tungod lamang sa malaga ni Kristo Jesus. Nga amon Dios kag manuluwas. Kabay pa.